San Enrique, Iloilo, punong barangay dakop sa drug buy-bust operation. Shabu kag mga pusil na recover sang kapulisan sa suspect. Si Zen Kilantang nakatutok. Nadakpan sang gintingob nga puwersa sang Special Operations Group sang IPPO kag San Enrique Police ang 47 anyos nga punong barangay sang Barangay Lipak San Enrique, Iloilo nga si LV Paez. Ginpatigayon ng drug buy bust operation sa Barangay Palhe sa amuman nga Banwa. Malapit 5 ka gramo sang ginapatihan shabu nga nagabalor sang 34,000 pesos ang nakumpiska sang otoridad. Lakip man sa na-recover sa posesyon sang kapitan ang 12-gauge shotgun kag isa ka revolver nga wala sa mga dokumento. Isa ka semana nga ginmonitor ang barangay official antes gin-operate. Sundan ini dayon kay tigi kadamo gid sa mga pumuluyo dira nga nagpalapot gid sang information regarding ni sa aktibidades sang aton dira nga subject. Tapos sang mapalipay din kag natigayon siya nga maanan sang kandakan sang test by kag turned out positive. Preso na ang kapitan kag pasakaan sang kaso sa paglapas sa RA 9165 kag 10591. Aminado ang IPPO nga amat-amat na nga nagbalik ang operasyon sa illegal drug trade sa Iloilo Province. Mambal man naton nga nagbalik siya, gamat-amat siya kung magabla makita naton ang trending kay di after sini sa mga sometimes ang aton sini former president ni PRRT, siguro mga illegal drug personality sa pag-isip nila nga maghina naman ang aton nga kampanya. That is why nga dito nagamat-apat ang ibanderi balik, no? Hindi lang nila tayo baluan niya tayong tao gali, aware naman. Upoy Karumal Porkia, Zen Kilantang, One Western Visayas.